Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Aksyon Reports, second portion. Gikalidad kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes, pitsa 21 na bulan sa Enero, tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Pasiplatan naton makadali
ang pagpungko sa bag-o nga presidente didto sa Estados Unidos. Amo ni siya ang pinakatigulang nga presidente nga nagpungko sa pungsod sang Estados Unidos, si Joe Biden. 78 anyos ini siya. Si Republican President Donald Trump, wala mag-turnover, wala gani mag-panginbulahan, sumakay sa helicopter kag maghalin sa White House. Puwerte, no? Nagsumpa na siya bilang bag-o nga presidente sa tubang ni U.S. Chief Justice John Roberts. Nakiti kung magsumpa kay butang mong tuo mong kakamot sa Biblia, nagapamatuod nga magapangalagad na siya sa Estados Unidos. Tigin focus ang balita ang pagsakay sa helicopter ni U.S. President Donald Trump. Pero antes siya magbiya, nagbilin siya sang sulat. Suno kay si White House spokesman Judd Deere. Ano ini nga sulat? Ginbasa ni Biden. Maayong balita. Ang sulat, maayo nga pag-okomodara kay Joe Biden. Do maayo man kuno ang iya mensahe. Kung ano ina, talakayon tayo na sa masunod natong programa, may sulat siya kay Biden. 3 ka mga ex-president ang maghatag sang mensahe kay Joe Biden. Subong man, ang pila ka mga bantog nga mga personalidad ang maghatag pasidungog kay Joe Biden. Si Tom Hanks sida ang host sa mong inaugurasyon. So ang bilog nga kalibutan, nagapanginbulahan kay Joe Biden, magluwas lang sa pila gidya ka mga supporter ni Trump nga hindi pagid magbaton sang iya sini kalutusan. First time ni sa kasaysayan sang nabantugan sa bilog nga kalibutan kon sportsmanship ang paghambalan ang Estados Unidos. First time ini nga wala nagbaton sang iya kalutusan ini si Donald Trump. Amo ini ang pipilalang ka mga picture naton sa pagpungko sa bag-o nga presidente sang Estados Unidos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ilang Philippine Standard Time, las 6:45 na para sa kompleto nga management sa Philippine Standard Time, las 6:46. Dire kita sa mga maayo nga mga balita dire sa siyudad sang Bacolod. Kahapon naga-monitor kita sa palayag ni Congressman Greg Gasataya nga suno saya nag-umpisan ng konstruksyon sang 3 ka mga public market sa Barangay Sumag, Barangay Banago, kag Barangay Granada. Ang proyekto sa Barangay Sumag amo ang pinakadako bangod 2 ka story kuno ini, 2 ka story building. Ang ikadua nga panalgan pagahimuon nga parking area. Dumayo no. Daw manami nami ang mga merkado may mga parking area gid. Ti siling ni Kong Greg yang induso 2 ka tuig ang nakaligad ang ining proyekto sa tuyo nga mahagan-hagan ang kagutok sa mga nagapangumpra sa 3 ka mga mayor nga merkado dire sa siyudad sang Bacolod. Kag mahagan-hagan of course ang trapiko. Suno kay Kong Greg, sa tion nga matapos ang proyekto, ang merkado sa Sumag mas malapit ini sa pumuluyo sa Barangay Tangob. Paano ko'y Sumag kag Punta Taytay? Kag napaabot matapos ini nga proyekto, subong nga tuig sa dalom sang pundo sang DPWH. Manami ini nga proyekto. Kung may magtindog nga mga merkado, ang silingon, hindi lamang makapahagan-hagan sa trapiko, makabulig ako sa mga pumuluyo. Hindi ka na magpabakulod pa, hindi ka na magkanto pa sa merkado sa Burgos, Libertad, Central Market. Dira ka na lang sa lokalidad mo kung may ara man sang merkado. Dako ini nga bulig para sa siyudad sang
Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52. Ariho, ipilak tayo ni sa atong tagpalamati kung konforme kamo sini sa plano sang Department of Trade and Industry. Ano ang ginaplano nila nga i-propose nila sa meeting sa Interagency Task Force sa palaabuton na sini nga simana o sa masunod nga simana. Ginaduso sang DTI nga tugtan ang kabataan nagaedad na 10 katuig nga makagwa sa ila puluyan. Ini proposal pa lang. Kagi pilak taman sa tuntang palamati ko bala, konforme kamo sini. Siling ni Trade Secretary Ramon Lopez, i-propose niya
nga kakason ang restriction bala sa may mga edad kag kabataan. Di kundi subong ya ang 15 anyos, tubtob 65 anyos lang ang ginatugtan nga magwa ang pagtuon sang DTI. Ginapropose nila para nga saka-saka ang ekonomiya, pagwaon ta, tugtan ta, basta nga ang tanan nga mga health protocol sundon lang. Nanotisiyahan nila nga sa niligad nga Disyembre, daw kadako sang kakulangan bala sa negosyo. Lain giman niya kung ang kabataan, tugtan mo 10 anyos, nga magaupod sa ginikanan, magsulod sa mga restaurant, mamakal kag iban pa, dako ini nga bulig para sa mga negosyante. Laymanti, kung ikaw amay iloy, magwa ikaw manyapon, ti sumongya, bilin ang kabataan kay hindi pwede. Pero kung tugtan tang kabataan, may mga panimalay nga ang kabataan kadamo, may mga apo ga kadamo nga nag-edad 10 anyos pasaka. So kung tugtan mo ini nga pagwaon, magpungko sa restaurant, imbes nga iloy kag amay lang ang gakaon, dalang kabataan, dalang kaapuhan, dako ang bultada sa mga negosyante nga may impact ini siya sa paumpaw-umpaw sa ngaton ekonomiya. Depende sa inyo ha, kung ano ang pananawa ninyo. Kung bala, pwede na, pagwaaw ng kabataan, basta kumplito lang sang panampat. Ang inyo yung opinion, amo ang mag-prevail. Kaya ang opinion ninyo, madangat mangyapon dito sa DTI. Kag madangat ina siya, ang inyo opinion sa pagpungkuan na kung i-propose na ini. Ni Lopez, ang iya sini pananaw, ang DTI sa pananaw ya para maumpawan ang ekonomiya, tugtanta, kwauntang restriksyon sa kabataan na edad 10 anyos para nga makaupod sa kinikanan, mangumpra, malagaw, makaon, kag iban pa. Anong opinion nyo? Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa... Happy birthday lang kay Cristiano Marco Banay. Tinatamyaw sa ni Lolo Yachong sang Tagob. Happy birthday man kay Rinan Aguilar sang Barangay Hagimit. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila